Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mahingaga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon yadlaw Sabado na kita, Disyembre 17, tuig 2022. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikatlong nga Sabado sa ikadusing nga bulan. Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamatindi lamang sa kahanginan sa mga on-air listeners naton nga nagaupod na karon iya nga morning. Salamat gid no sa bilog nga Region 6 nga kutob marabutan sa aton broadcast, even dira sa Region 7 na sa mga area nasakupan sang Negros Oriental. Hotline. Kalabanan subong nga mga elementary nakatapos na no sang ilang nga mga Christmas party. Bangon nga ang DepEd nga memorandum nagasiling nga kinahanglan hindi ka na maglapaw sa pitsa 16 sa bulan sang Disyembre nga magpatigayon sang mga Christmas party. Hotline. Damo na nga mga estudyante subong o hindi mo na makita sa dalanon kag masunod nga simana sigurado nga medyo matawhay na ang dalagan sang trapiko nga kung nagkaisa kung aga puwerte mo. Damo-damo estudyante ang nagagwa, nagapadulong sa mga eskwelahan after nga ginbalik o nag-resume na ang face-to-face sa klase. Hotline. With Akson Elmar Madera sa technical side, back up ta karon yang morning si Akson JM 3 points by Kin. Jay, kalikin hindi mo makashoot. Aksyon Hotline. Kagaupod maraton karon nga morning si Akson Eden Abuso. Preparado na para sa grandioso nga Christmas party sa Akson Radio Bacolod karon sa gabi. Aksyon Hotline. Ang pormada ni JM mapati kaya Donelmar nga si JM halin pa ni kahapon ang alungay niya. Nga kung pwede temprano pa siya mabuslan. Sino mabulosin mo? Si Juan James? Kahapon pang alungaya kay temprano pa siya. Ilis sang iya sining nga costume. Ay, burde. James, Jay, nagpagumpra kagid sang costume mo, nag-order kagid online, daw matyagan mo daw toy car ba, daw ganitong ginbakal mo, tamime, ha? Oh, hindi ko kaintindi. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapakalagad sa inyo until 9:30 in the morning diri sa Sabado nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nagnami pagid sa mga online listeners ta magluwas sa inyo pagmonitor. Mas mayad pagid kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon na Radio Bacolod. Pwede sa pagpadala dira sa inyong mga mensahe sa comment section ara makita nyo lang sa idalom sa aton Facebook Live. Hindi lamang dira sa YouTube kundi sa Facebook pwede man. No? Kag kung why kaya internet connectivity, problema mo abi, why kaya Facebook account, hindi magkabalaka, pwede ka mangyapon ka partisipar ho. May ara kita text hotline 0963-757-0874. Hotline. Let's go to work na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ladong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga morning. Aksyon at painhipon sa Aksyon Hotline. I-check tani karon kay ang cases ng leptospirosis sa Bacolod according sa City Health Office may pagtaas. Tisiling ko ganin digin maghatag kumpiyansa kapin pagid nga maghala kagatusmog bala no sa mga ginaagyan sang tubig nga pwede may ara dira sang ihi sang ilaga no kay kadelikado gid. At the same time dengue cases sa Bacolod di baloon taman inang update karon upod iya sa City Health Office lang koy nang ila panugyan
sa nagahilapit na next week na. Na isa kasi mana na lang, Christmas na. Wow, si Action VJ, pasible. Damo na siya gin-bit-bit to. Nga pang maskwa ko no sa taga Binalbakan da. Hindi lawag lang nga basi karon sa gabi. Damo magkantos balay ni Action Hotline. I-check ta lang na karon sa talatapan sang CHO ang pinaka-latest sina. No? Nga update nila kag record kung cases sa dengue kag sumungban leptospirosis ang paghahambalan. Action Hotline. Karon nga morning, mayara naman sang satellite registration dira sa Barangay Estefania. Nakita naton sa ginpadalang mga litrato ni Action Alvin Graba, puertik damo tao daw. 500 ang target ng COMELEC nga akomodahon. Kahapon actually, aside sang satellite registration, dito sa BGMP Handumanan, ginapakamaayos ang COMELEC nga may ara sang simultaneous nga akomodar sang luyag magparehistro sa ila opisina kumo kay jutay man lang mo. Kahapon ang nabilin nga mga PDL dira sa Barangay Handumanan nga wala marehistro. Ako ito kahapon nga mga 119 or maybe nagtaas sila nga numero ang tigayon nga nakomodar sang COMELEC Bacolod. Sa piyak nga bahin, istoryanta ni Corona, mga update sa crime stories mo kagapon sa Action Hotline. Kibot ko sa reaksyon purtigi kakig ni Mayor Marvin Maracon, no? Sadtong driver sang dako nga sugarcane truck, actually trailer na gito sa iya. Nga naglasak patay sadtong estudyante nga nag-attend lang sa ila Christmas party, and then paggagwa niya dito sa arangka to sang ano magklase driver to kapon man or the other day. Tining kakita sa naiya, kundi damo sa mga negatibo nga reaksyon nga ginbalbal ining driver bangod accordingly sa report. Kadaw nagaway ko ng paginulsol, daw okay na siya nga nakabunggo kag nakapatay si estudyante. Paki-update kita karon kung ano ng status kay kahapon tingwaan na to nga mag-file sang kapulisan sa EB Magalona ang kaso. Ari, unique man nga insidente kag reklamo dira sa may barangay Vista Alegreho. Di kakita yung may mga nylon kung nga ginalambat sa dalan nga nagsambod to kag nagsalawid sa diog sang isa ka babae nga nagasakay sa motor. Anong plano sininilay aman? Pang Sasko o kon may plano nga magpang-hold up or nanugid? Latest investigation sa kapulisan sa Station 7 tutukan. Tabukusan na madetalye sini, bantayan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puerte nga ability!
Kasaysayan nga ginpadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:13 na. Aksyon Hotline! Ari na ho, mga detalye sa katon sinitalakayan karon niya nga morning unahon laton si Aksyon Alvin Graba kay ara sa direkta dira sa Barangay Estefania. Now gininiyot naman sa kaina ay daw kung nakaisugilano na sila ni Police Major Ramil Saruna sa station number 1, ari unique man ng klase kaso da sa station number 1 matapos nga ang isa ka negosyanteng salakyan niya gin parakan lutang dira sa may parking area sa reclamation. Kilid sang isa ka mall lambot kung may ara na update ang kapulisan o kay sige pa man tutok ang investigasyon nila. Pero ang patrol ara subong dira sa Barangay Estefania bangod kay may aras ang satellite voters registration ang Comelec Bacolod. Sa Aksyon Alvin Graba kag kumusta na kay 500 kunong target sa Comelec kalabuton nila ni no nga ang iakomodahon. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na art subong sini ang patrol ga observe it no sa sining Comelec satellite survey registration. Gano ka observe? Ga-observe kita sa linya. Ga-observe ba? Basta kayo ba sisiling kung nag-serve ka ba? Hindi kayo observe? Yes, observe, no? But planning to serve kung makatapos. Wow, planning to serve ba? Bisan ikaw lang abi ang maniniyot daw muna. Yes, subong, no? Ari kita sa pinaka... Pero not necessarily maniniyot nga mabitbit kay kamera mo ha? Nga maglitrato. Damo gid man tawo nakita ko daw. Damo pagalit na subong ganag. Damo nagkaladto no? Damo. Actually, ang pinaka-punta action art ari diri sa may entrance. Pero sa may entrance ang barangay hall. Pero hindi sila maagi sa entrance action art, no? Kundi ari diri sila maagi so may exit dampi makitaan mo man ang kalabaon sang linya ini may mga bag-o anyway mapa registro ka bag-o new registrant taga diin ka taga Kamingawan barangay Kamingawan rider taga Kamingawan action Kamingawan Estefania ang barangay Kamingawan dito niya sa Kabangkalan. Oo. Naanad bala action art tao. Doon naanad kasi kami ngawan to ha. Amo. Anyway, linya pa lang ang majority diri action art makitanta mga hobinis eh. Okay. Mga hobinis na diri kita pasulod naman sa exit. Diri sa exit action art amo ni nga lagyan pakadto man rekta sa gym, no? Sa gym mismo sa barangay Estefania. I-check naman kay ang iban magluwas sa mga hobinis nga makita nimo nga ari diri kun nang taon mo gapakyut pang iba no. Gapakyut sila kita kanila ha. Oo. Anyway, din ka nga barangay. Stefania, ano nga puro? Araw, puro ka araw. Actually tarabas may araw, may puro ka araw sa Stefania. Anyway, basi kung dito na sila kay Star Guro, pero taga Estefania sila. Okay, kalabanan sa ila. Ano nga puro ka to? Araw. Ha? Araw. Kaya barangay, Estefania, puro araw man. Yes, man. Yes, man. Drama na sa may pidring, kay iya na da sang araw na sa tabok na da, pero Estefania pa na da action Alvin ng mga part ng iban. Yes, action na. Tabok sang suba da kundi may kadulog ka da sa may agi ka sa pine tree, dason madulog ka pidring, da sa babaw na da iya pa sang Estefania portion mo. Ay, okay. Ang ibang diri action art magluwas sa mga hobenesa. Si sir matransfer ka o maparehistro pa lang? Para transfer sir. Transfer. Din ka pa una sa barangay. Man sa una nadula nga lan ko ano ko katilaw boto. Nadula ang iyang lan. So, activation, no? Activation action art.
sa nga iya sining linya o linya sa iya sining nga lista maalaki priwat nga makaboto sa palabuto ng Action Art. Ari na kita sa likod nasa barangay hall. Gym na ni Action Art, no? Pasulod na kita sa gym. Pero hindi man nga gaginutok gid, no, ginapatuman man gyapon ang health protocol sa area, no? Yes, Action na Art. Actually, kung ara ka sa entrance, medyo magdutok jutay kay sarado ang ganhaan. Ang gate, no? Ganhaan, Action ha? Art. Kay may gabantay man diri, gabantay barangay Tanod, no? Gabantay man. Gag-amo ni ang control sa crowd sa especially sa pagpasunod. Although sa sulod Action Art amuning nagalawag ng bro o personnel sang COMELEC nga amo Okay. man ang nagalawag. Si Attorney Katrina kanya arada. Sarado Action Art ang Hindi ka to gate. pwede ka ling sila to ling ka lantaw sila, no? Hindi mo sila i-check natin makita? dito Oo, makita mo man sa aton nga live action na art sarado. Pero may mga nagalawag si membro o kuna personnel sa nga COMELEC amo ni siya ang lawag man kung mapasulod na kung hindi. Although sa sulod action na art i-check na kay mag-excuse kita danaya. Excuse na mama. Ari action na art sa gym damo naman. Kita mo ni Action Art. Okay. So, ara ka lagi na pasulod nila sa gym. Ang imo ya location, subong ara ka pasagwa. Ari pa ko sa Gwa Action na Art. Okay. Ang ibang teriya tungko sa gym, sa mga benches nila. Damo na sa sulod, oh. Oo, ari pa kita Action Art, i-try natin sulod. Diri Action Art, may mga bangko. Di, basi ko ni pusasan kakatanod, ha? Ha? Basi pusasan kakatanod. Gani man. Lisensya mayo na sila, eh. Lisensya ng tanay kung pwede ta ka sulod. Sino mo si Action ko Si niya? attorney kanya, kung base pa lang, no? Basi maka-live talaga ito ni kanya, ho. Okay, Oo. dako ginit. Anong matabo ni karon kung Pwede sobra lang kinintos, kasulod, ni? sir? Pwede lang kami kasulod or uma-observe lang kita na basi na at sa kanya. Wala ko sa Revilla, sir. Si Ma'am Sir. Okay. Sige, dali lang ito, no? Lisensya tanay Action Art, no? Kung pwede. Kaya, Tabuning baba mo kay basi ko amo lang hindi ka napasudlon. Sige. Nung ko anay kay mama. Ate, kung alang-alang kay masako pa man, sige na lang, okay na lang. Hindi na lang, hindi lang pag-awatan ako na. Kita ganta mo lang na siya karon, Oo, sige. palapitan niyo. Si Atty. Kat. Wait, si Atty. Kat. May king kat. Okay. Yes. Okay. Dugay, way pa kaabot action. Okay. Kilala ko na ginagastorya Yes. si mo. Yes, ma'am. Thank you, Gid. No? Ang estilo direction art, sa linya pa lang, dapat kompleto ka na sa papel. Kaya pagsulod mo, may ma-entertain sa imo, mga personal man, reaction art, gina-check. Pero ang mga estimate dokumento. mo, masubra ni kinintos matyago mo? Oo. Damo diri pa lang ang sa piyak nga side siguro, mga almost lapit-lapit kuro 30 o 40 sila ay. Oo, correct. Diri pa lang action art sa may benches pa lang daan. Damo Ang na sa ni benches Kapungko. ni Guro, basi sobra gan isa kagatos ning sa gina-focus Sobra mo na. daw. Oo, sobra na. May ara pa sa action art sa mga sa sulod pa eh. Bali isa lang ni ka-side, ang sa piyak nga side ni may ara pa sila benches nga pwede pong kuan. Hindi pa natin ma-confirm action art kaya kita sa Gwa. Damo pagaligid ya, way labot sa benches, may ara gali sa mga pulungkuan pagido. Yes sir, sakto na. May magluwa sa mga benches, may ara pa sa bangko. May ara pa to sa pihak action na art, no? Kung ano to base dito, may pwede mag-xerox ang ilang mga dokumento na gina-requirement. Then after that action na art, diri naman maumpisa pang checking. Again, why pa si attorney kanya action na art. May No meeting problema. pa. Itawgan ta lang na si attorney basta kuan niya, basta tawahay na siya anytime, pwede mo lang na siya ma-interview. Correct, oo. Kung ang plus production art 500, base siguro ma-accommodar man tanan-tanan. Si Kapitan Wayda?
Gin-check natin si Kapitan basin ara sa babaw bala sa iya sining opisina. Okay. Kay according sa isa ka tanod kagina na i-check niya lang kung ara sa babaw si Kapitan. Okay. Base lang ara action na art no kay base makakuha mo kita action. Sa natabo diri kay ang kalabanan diri halos sa tanan taga Estefania Action Art majority ang ari sa karon mga kabataan. May pila diri ang ma-reactivate, mapa-reactivate sang ila sining registration. And at the same time, ang ibang transfer siguro. Kaya may mga ariman diri ang ibang nga may mga edad na action na art. Ate, pero kung PWD ka, kag tapos senior citizen, actually ginatagan niya sila kwan, ginatagan sila ligwa, nga why na sila ginapalin niya. Oo, sakto na. Kag kinaglan niya og unahon ni sila kung pwede pa lang kahit may mga ginabatsyag kag may mga edad na. Oo, at least tagaan sila Kung priority. kita nga duwang galinyan, siguro posible unahon ta nila kay kita nilang buhok tamong sila na. Bayda sino citizen na guro. Oo, kung kapin pag malinya ko, di pasudlan na ni. Kaya pasudla ng gwapo na miyo si Action Alvin Graba. Anyway, Pagpamangkot, silingat din ka barangay sir niya si Kalubang. Oo. Hindi nga kalubang, wala man kalubang sa Estefania. Ha? Malya ba yung kalubang sa Estefania? Hindi ka rin siya nun, din yung barangay Kalubang niya man. Hindi, why man rin siya makulod eh. Anyway, siya na art, no? Ang pinaka mga sitwasyon na din naman sa area, sa gym, sa barangay Estefania, para naman sa Comelec satellite registration. With action, Nani Hiraw, ini si action, Alvin. By the way, kay istorya ka mo ni Kwan? Station 1 Commander? By the way, action na art, nag-text na kita. Pero hindi pa, way pa naka-text back. No, no problem. Sige, action Alvin. Ayos, ay nawagtang ang iyong signal na nung tabo sa iyaman. Action Hotline! Jackson Alvin Grava, yara nag-report live gikan dira sa Barangay Estefania sa nagapadayon nga Comelec registration. Ini satellite registration nga ginahimo sa komisyon kag sa ibang mga lugar may harap man sila plano. Action Alvin? Yes, action na art na utod. Hindi karon kompleto na karon ang imo nga kundi ka extra eh. Anyway, with action na Nani Hiraw, ini si action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Hotline! Salamat gida Patrol Action Alvin Graba. So damo subong nagalinya, mayon kay may mga satellite registration kung nara sa inyo barangay, i-grab ang opportunity agud hindi ka na mabudlayan linya sa mga mall kag mismo talatapan sang Comelec. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location.
The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat kay sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ang dengue. Number 1,
search and destroy, o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilin. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Time grupo sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May gagalang dira kay Sir Fernandini Nanding Quadernal Senior kag Sir Nonoy Quadernal Junior. Monitor gid sila. Uy, tamiyawon ko lang espesyal ini nga pagtamyaw. Merry Christmas. Na-miss ko na gid, no? Si second nanay ko ni una sa eskwelahan, no? Si Madam Nining Sardon Nonato. No, amo ning akon palangga nga maestra. So rigid ma'am sa iba na ma-request kung kaisa nga sa birthday niya last time though pila ka years ago. Loyag isining ang birthday gift ya ako nga magkadto mabisita. Galing kay insindihon lang tani ni Tita Nining ni Nanay Nining, no? Ang sitwasyon sang atong trabaho nga sulong nga kuan kita di makadiskanso so brata kun inang Semana Santa lang away kami ga-operate. Kay kun regular lang nga mga operation nga way gid daw emergency nga reason at hindi kami kalindi ang pagserbisyo kapag pangalagad namon bala Madam Nining daw hindi gid mapaiway amo na nga daw hindi kita kalin bisan ang pamilya ta kung kaisa pila ka tuig nga diri kita ga New Year sa istasyon. Galing sa ngalan sa serbisyo publiko amo na yung commitment namon. Okay? Kay Nanay Nining Sardon Nonato dira sa Kanduni, Merry Christmas in advance upod man sa iya anak no kay Ma'am Juna Nonato Magbanwa. Merry Christmas sa inyo nga duwa ni Nunoy dira no Magbanwa. Sige salamat kid sa mga classmates naton dira. Batch 94, 95 and all batches of Our Lady of Lourdes High School. Kanduni, thank you kid for listening. Alas 8:40. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Alas 8:44 na, pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy kay Alex Montesara sa kung sa kamankalan ka pamahaw, may lang nga pamahaw da, no? Si Candido, MGS Candido Hildori, happy birthday lang. Salamat gid sa inyo da. Ana Sinoro, sila nga happy Christmas party sa inyo. Karon pa na. Pero si GM nga daw temprano pa nagkaon niya nga. Way pa gani ikaw pisa Christmas party. Buong kalo niya, Purte mo ng purmada, ya. Gin-pa-deliver, ya pa ni. Gin-order, ya pa ni alin sa China. Ang iya costume, alin niya sa China. Ang problema, sila kayong kalo, ya duda, kubutangan niya ni Lechon, gano'ng pagtapos. Kadaalom nga kalo ba? Hotline! May 6 kilo na may unod na karon ng kalo niya. I-alert karon ang tanan nga mga security personnel, no? Sang hotel nga dito kami mag Christmas party, i-inform ta kita karon aksyon Eden nga why na sang iban nga bantayan si Kwan na lang si JM. Kaya ang kalo niya ang iya plano, botangan niya sang pinutos nga lechon. Hindi why kaya plano gali nga bagdaog. Why kaya plano kagandom nga bagdaog? Ang plano mo ya maputos ka puli. Very good. Action Hotline! Tanawad ako di magtululong mantika sa liog mo karon. Litso na. Imo na. Laom ko kay Bernie. Okay daw ang gaya na siya guro mo. Action Hotline! Ayo, salamat gid. No, good morning man. Igo ko nung ulo sang litson silang pagidsag isa. Igo Paiguon kundi kaigo Sakay paring Chupoy Magbanwa dira sa Macau, China. Good morning, Martin Aliling. Morning man. Salamat gid no sa pag-monitora.
Thank you gid sa inyo da. No, si Evelyn Sinaon, monitor kami ni Lani Hulagay. Apelido niya Hulagay. Richard Kagnening Perwelo Sampurok Kagaisano Barangay Alihis. Johan Padrie. Kamonitor gid adlaw sa Libuo ni siya. Pasig City, Iloilo from Yoyo or Johan Padrie. Padrie ang apelyido niya. Si paring Turco Jongko sa Isabela. Good morning, man. Hotline. Si Tata Luab Kawayan Kamani. Good morning, Action Art. Tamiyaw ko lang family sa Kawayan dira sa sitio Yuring ni siya. Barangay Bulwangan. Bulwangan, nabi ko hinubaan na ni kag si Palay. Sila Mama Pita kag Papa Lipo. O todo galing ditong sugpo naman. Always ginasalaga pamati sa inyo programa, sign on to sign off. Madamo nga salamat. Thank you gida. Inday Blaza, good morning man. Diding Alojamiento, thank you man. Si Dinis Nuestro, may aga man. Hanilo Sansino, morning. Action Hotline. Perte, ara si Maninoy mo? Action ni Den? Si Maninoy mo ara, kay i-check ko ni si aring unique man nga balita. Una nung tabo na sa area sang Vista Alegre. Man may insidente, amo ning report. May ara na pilasan nga babae nga nagasakay sa motor. Now may ara sang ginbutang nga higot or nylon o lano ini. Ginigot balabag sa dalan. Nga kung nagasakay ka sa motorsiklo, ti siyempre kung gamay na siya, ngayigot, hindi mo yung matalupang dan. Diba, kung mo sumambod ni, kung di galambay siya mo balabag sa dalan, daw ginimuan nila ya kung bagado si Od yablangwa niya, o ti kumuwan, umigo kikunos liog ni Sambay, nga mo ning nagareklamo, kay na aksidente ini tining kakita sinaman. Action Hotline. Kung si Maninoy Action Friend sa langga, hindi niya tinuntri na giningaya. O ti kuanon tani kay para mabalaan tabla. Ano subong ranggo ni Sir Bonilla? Captain? I-promote sa major para nga may ice cream ta. Promote na siya. Kahit daw ko ni sumigo ko sa itsura. Ya kadugay na kami maikili tayo. Online sa hotline. Joining us this morning ang Maninoy ni Akson Eden Aboso, Captain soon to be Major Elmer Bonilla, ang Station 7 Commander. Sir, advance Merry Christmas. Unagi ko greeting si mo. Kay basi mo daan mo pabla? Yes, Action Rex, good morning, no? Subong man sa Tagpalamati, subong sa Kuan. Sa Action Art. Si Action Art ni Sir, Action Art, sorry sa pasensya kay... siling ko, basi kung daw sa tong imo nga Christmas party, nga ano ko damo to sa imo nga mga preparasyon? Damo, ay ka muna gadto. Sige lang. Kabalo ka may ubra pa man mo. Dason naman, kita lang nga mag-Christmas party kasi ihada mo dinudo kondisyon sa nga mag-imbitar sa imo Ganyan man Sir, ari okay, gusto ko lang do ka general lang kay siling ko na anong klase balita ni, pero do hindi man nga pwede nga daw i-take for granted kasi ko basi damo pang madisgrasya. What was the information actually nga gintutukan yung partitioning allegedly dogin lambat dogin kun siling ko gani kay na siling ko na may paniod daya sa dalan sa inyo da nga do pispis matyagan la sang galalabay da nga do tikling ya matyang na katao da nga galalabay si uro nila sa do mo na. Ay yes, Action Art, no, bali late ko naman ni gani na baton kay way man na report ni dayon sa aton station. Okay. Kay gin-post ni actually sa social media no, sa Facebook. Okay. Nga may insidente nga natabo dira sa gina-construct bala subong nga kuan nga hospital sang siyudad sa Bacolod. So insidente na natabo siya sang Pizza 15 isang kagahon sa barangay Fiesta Alegre, no? Sa front sang highway sang gina-construct nga General Hospital siyudad sa Bacolod. So
Suno sa information nga nabaton sa aton kapulisan nga may isa ka mag-asawa nagasakay sa ilang single motorsiklo. Paglabay sa area dira, hinali na lang nasangit ni asawa. Kag nahulog na tumba ni ilang motorsiklo. So sa aton pag-imbestigar dira, nistorya naton ang barangay Kagawad man mismo no sa barangay Fiesta Alegre nga prior sa insidente gali daw mga 3 years before daw natabo man na siya la action art. Okay. So lately naman subong. So sa pagpangusisa naton no daw mudos ni siya nga kinabutangan sang higot ba kung PC ang dalan. Nagtingin tumba kada kag kung may balwapol ka bang makita yung ginakuha nila action art. Uy. So balik kung ti karon ko malipungan kada gali ay ko mo pagumpaw mo yaway na makagamitan mo pati motor mo bla disgrasya pa. Laban gida mo sinano kay lately do may filean magani kami nga kaso kay may rapid hold up man dira carnapping no nahulog pa tong motor niya sulod. So ato siyang suspitsado arrested na to sa through warrant of arrest sa may sa BGMP. So this time siguro lain naman ni siguro sir no? Lain naman sa personalidad that's why adjust nato ang aton nga checkpoint subong operation. Okay. Sa sinang mga inuras no sa kagahon ang aton nga checkpoint dira nang naton ibutang paupod sa aton. So bali ano ni Sherman, di nila ginahigot ni nga para magpag-on sa puno ka sang kahoy para nga hindi man mautod dali-dali. Nanong ginahimo nila butangan lapalpal ni kay taas man actually. Yung nahigot lang siya sa kwan sa may kahoy kagaya nga portion nga Paris dire do nahigot lang man sa sa tubo bla kanart. Gido ginadisponiring lang pinila. Oo, do mo lang muna siya. Okay. Para da siguro nga kung may kapadulong siya ikuan na to sa piyak ilambay na to. Siguro daw mo sina galing kiti kun may lang kun medyo mahina-hina yung lagan sa imong salakyan. Ati matumba ka man gyapon so tsaka kibot sir di kumpating kung gamotor ka may magsalawid si mo gulpiada kapin pa kung di kikitaon ng igot makibot ka tumba ka gid hindi mo gid sa makita actually na kay gabi so amo na kung disgrasya ka basi may lang physical injury basi mapatay lang mga na mo ginang lain. So I think hindi man lang ni guro nga ini tanan masulbar ni sa pulis no bisan ano pagpaninguha without the support of the people mismo sa lugar nga basi makatag info sa inyo balasar. Yes, action art no actually nag-meeting na kami sa barangay dira sa barangay Fiesta Alegre. Ang ilang prisoner council pamaagi sa kay Kagawad Benedicto. Na-address na din natin ang ining insidente nga tabo nga nag-change kami sa amon na deployment sa amon nga checkpoint para kung may posible na gid man nga mga taho na katuda so ma-deter naton so naman kita actually city ordinance no hindi lang riding tandem kasi usually naghimo sa mga para sa mga kalakasan yung mga persona lang na pang-hold up. So, if ever nga maglapaw ka, alas 10 ang gabi, wala pa ka dira. Why ka man sa business, means of living, kung hindi ka man taga-dira, takpon ka sa ato ng mga upod ang barangay na sa actually, sa pulisan, para ma-address ng problema pasubong sini. Sige. On that note, Captain, salamat sa time nga ginatag karon nga agahalong kagid permi kag Merry Christmas. Yes, action art no. Salamat kid kag Merry Christmas no sa bugos nga kalatapan sang Action Radio. Salamat. Good morning. Action Hotline. Pwerte nga budos bati si uron mo yung tao nga nagasakay sa motor kundi balintong. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Champion Superpower with X10 Technology. T3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan.
Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man na hotline, thank you gina no sa mga kaaksyon nato ni padala minsay idugangan tani karon no dugadugay. Basi pwede siya aksyon din ang bala lang liog nga kaya nagadayal sa akon si Councilor Calao. Tawagan niya na lang liog si kay Councilor Calao Puente Villa no kay dito itong number ganun man ariyo. Kasi na narang number gipadala ko kay gadayal si Councilor Calao kay actually kundi may activity ang sanay ko nagligad nga do consumer bala to nga pag tililipon gusto ko maki-update sa committee chairs ang Committee on Energy. Kay remember nagligad may ara to sang pending man mo o ginpatigayon nga investigation. Actually kwan ang gwa sa to nag-conduct no sang committee hearing ang komitiba ni Councilor Calao kay ti damo reklamo ba parti sa Seneco man mo brown out taas ang balayran and all. Ti mayo man to kay at least may mga sabat no ginimo ti subong may panibag-o galing mga pagkambyo dira sa Seneco. Number one, may bag-o na naman nga acting general manager. No, bag-o naman ang general manager dira sang Seneco. Action Hotline! Ambot na ng mga plano. Pero kay parin Noel Zambales, kali parin may aga, si Choy Rizal, kuno, si Nining Joy, Boy, Inday, kag mga guard sa Fiesta Homes. Gamonitor gid sila, salamat. Kay Nining mugar sa bago, ning, permi ko lang bala ma-miss ang imo sining kwan. Ma-miss ang imo sining mensahe nga hindi ko mabasahan. Nagkwan na siya, kay ara siya sa kwan sumong no? Sa opening may pa-football siya.
O basi sa landain, basi itoon makontak tabla kay may opining ko nung sang do football activity dira sa may area sa Granada. Aber i-check ta siya abi kung ano ang may bisan Saturday kag anong activity si councilor sige man ba activity siya no? Action Hotline. May ara man ginpost si Kong Greg Gasataya, may ara na sang inauguration sang mga fire truck. Tiinid ako ning buligo. Ha, dugang nga mga fire trucks nga para sa operation during iyasang sunog, no? Hindi ta malikawan sunog ni budlay man ko maigo kita mo. Action Hotline. Pero i-check nato na awaton ko ning tiempo ni Councilor Calao Puentevilla, although may mga activities siya nga scheduled today. Online sa hotline. Councilor Calao Puentevilla on the line. Councilor, salamat ki sa time. Good morning sa imo sir, si Action Art. Mayong aga Action Art, no? Mayong aga sa atong dagpalamati kag salamat gid nga madamo maka hinon-anon kita, no? Kag maka-update sa aton mga kauturan, and Merry Christmas gid sa aton nga tanan. Yes sir, likewise. Merry Christmas sa imo sa imo bugos nga pamilya. Now, sir, i-check ko lang no kay nagligad kibot gani kung sinkoy bag-o naman ang acting general manager sang Seneco dugol piada lang nga may mga pagkambyo. And I know that under your committee, naka-attend ka man last time no sang ila sini nga patigayon do consumers forum ato siya do year-end nga presentation sang Seneco. Sir, ano to maging present sang taga-electric cooperative, by the way? Yes, insakto ina, no, sa nabatian ko, although officially, sang ara kami ni Mayor Albi, wala man in-announce, no, nga may bag-ong general manager. And in fact, ang naupod na mo ni Mayor sa stage, no, Lamisa was still acting manager Mr. Ticar, no? That's why pagkagawa pinagutik sa general manager na gin-assign ang niya, no, or ang aton national, no. Well, ang gin-update nila sa Pamuluyo, gin-explikar, may nagtambong representante sa Manila, halin sa Manila, kagina pa-athag, no, sa aton mga consumers kung paano gina-generate, no, ang kuryente sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental, no. Okay. Ang iban to nakitaan naman araman to mga Noseco representatives, more of technicalities, no. May bali kung paano gina-generate ang kuryente naton, nag-agi sa NGCP kung diin mga electric cooperatives ang gina-source ini, no. Ginapalabot nila para ma-justify kung nga ang rates sa siyudad sa Bacolod nga ginasukot ka Seneco, amo na ang taas-taas nga presyo, no. That's why nagngita sila sang paagi, na-meet naman to ang mga lain-lain nga directors ng Seneco. In fact, ang iban first time ta na-meet kay gina-justify nila, kay ginapatag kung nga wala control ang Seneco itself diri sa lokal, kundi ang NIA, no, amo ang nagahatag sang go signal kag nagahatag adjustments when it comes to power rates, no, ang rates sa siyudad sa Bacolod. Yes. Importante man ato sir mong maintindihan kung tani, pero kung very technical, ang ordinary consumers hindi na nila ma-dissect, hindi na nila masyado maintindihan gidya kung sa isa lang ka paagi bla kung simple lang nga presentation. Yes, ga-agree kita dira Action Art, no. In fact, muto nga nagtinir-tinir kami ni Mayor reguluyag namon makit-an gid kung ano ang pagpatahag nila para mas maintindihan kag mas maklaruhan, no. Kung nga amo na ang rates sa diri, no. Sa ako niya kalingabahin, naka-attend man kita sa mga forums, nagliligad pa, no. Ang Social Action Center, which was also present sa Seneco nga forum, nag-create man, I think last month or 2 months ago, isa man ka forum sa Bishop's Palace
Kag nag-attend man kita dikto, no? Ginexplikar man yung palabot sa tanan yung paatsag. Pero mas amo na hambal naton, mas mapaintindi, no, sa tonang liligad compared sa highly technical ang ini ang iyang present sang sang Seneco at of course iyan sang presentation sang national. Yes. Pero by the way, Councilor, no, ang sa part ni Mayor, ato mo lang mga complaint sa ang ginapadala sa mga pumuluyo, no, reklamo against sa Seneco, brownout, mga balayran, subong daw na satisfy na ginman o kung na-address na ginman ini sang electric cooperative, sir? Well, actually, very simple lang, very short and simple, precise, no, ang statement pag hatag mensahe ni Mayor, no, sang opening sang forum. Ginklaro niya nga nag-meet man si Mayor sa Department of Energy, kag ang ginatuyo is soon. Kag nag-commit man ang Department of Energy nga sa palaabuton soon ang termino ginusan ni Mayor. We can expect na ma-lower ang rates, no, mapanaog ang rates nga ginatuyo, ginaayo ni Mayor sa Department of Energy, no? So we expect some development soon, kag gina-expectar naton nga ma-comply sila since they gave their words, no, to our Mayor. Sige. Kung sundon namon ini, sir, because importante man ini nga mga development. So halong gid, sir, kag enjoy the run upon sa imo sining pamilya kag sa mga activity nga napatigayon mo subong. God bless and good morning, Councilor. Salamat gid kay Madam Action Art, no, pangayo ko kapatawaran. Pining kita diyo kabantog football. No, kag gina-congratulate ang organizers dan karmuna. Kaupod kay kong karaps. Silo sa barangay niya. May blessing man sang isa namang ka project, no. So salamat gid Action Art kag sa aton nagpalagi may Salamat. Good morning. Action Hotline. Kinong Robert ni Raposco Caraballo, good morning man. Thank you for listening. Ara man si Allen Louie Himoteya kasi man wanaton. Siningari naman kami ding gamon dito sa im program Kaliling Kabayan. Tamya kulang da sa Bacolod. Ang pamilya Hidlayan always gamonitor sa inyo. Stay safe and God bless. Fernandez Eric Maing Agaman, salamat gina no sa pag-monitor. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka!
Pwede siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma na nari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmanya ka na klase sa matay! Nagmanya ka! Mensahe sang paghigugma pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Grand Kapal. No, may agaman dira sa imo ha. Salamat gid for always supporting and for always listening diri sa Action Radio Bacolod. Amo nang consolation ta no makita tangara kamo nga padayon nga naga tutok kag naga-monitor no. Salamat gid ha. Makadamo sa heart gin padalaya si Jean Ignacio. Ano ni siya ni Arnel Ignacio? Parintiguro ni siya ay Ray Flores Bariuga mayong agaman, no? Ray Flores Bariuga sa Barangay Pandanon, DSB. Ana Sinoro, happy 72 years kay Bradco Manulo Pilar. Mayong agaman kay Manang Dayin, Bipinuso Itabag, kay Tervikvik Itabag dira sa Barangay Mulobulo. Merry Christmas sa inyo in advance. Pero ariho kay ang balita, actually may mga report subong kag ang nagkuha ko doon may increase sa leptospirosis. Kag ari time lima ni katika baluka Christmas party wala kag tuo subong purti. Pagkatapos sina ti ang pagkuan gisang pagkaon mga preparasyon bla kung kaisa. May ara pa pamilya nga ang isa ka linuto nila ang spaghetti for example ay sos tagpila iya kasi mana nga init-init kung damo ang linuto mo. Mangayo na lang kita dayon panugyan siniya gikan sa City Health Office nga gusto taman na maki-update karon iya nga morning. Health is very important para sa publiko. Online sa hotline. Online sa hotline. And joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad is Dr. Grace Tan. Siya ang tagpamuno dira sang City Health sa Sanitation Division, Sanitary Division, kag sa inspection team nga nagakandak magkaysa sa mga inspection. Doc, how are you? Advance Merry Christmas. Salamat sa time. Sir, good morning. Happy Christmas. Salamat sa imo tempo. Una gid siling ko do way nakita masyado sa mga istoryana hindi partikulera kado ang kulera do nagnubo ang cases pero doon lang sa ilo sa leptospirosis. Doon may increase kita, Doc? As of December 10, aton morbidity rate na 49. Aton total na reported leptospirosis is 42. Okay. So this is based ni siya, sir, sa reports from the reporting unit naton, which is ang mga hospitals naton. So, sila nagpadala sa mga reports nga amo ni ang mga cases ta are lepto nila nga discharge diagnosis. So out of the 42 ang mayara kita 10 nga deaths with alive naton 32. Okay. This is 68% higher sa aton cases last year, which is 25 ang 6 aton deaths last year. Same period. Yes. Kag siguro ti ang usual diri nga reminder sang mga health officials naton ti kon may ara dira sang
mga tubig kurong kuan likawan gipag-ubog during sa mga floodings baladok Yes, sir. Ay, notice naman, sir, especially sa sininga mga deaths ni sir, kay ginpang investigate sila. Though mga 60% din sila, diri sa ila, had a history of nakaubog sa flood water. Uy. Ara, kita nga daw duha siguro nga nag-swim. Ang isa sa irigasyon, ang isa sa suba. Okay. Di kun na sa ihi nga na siyang sininga ilaga mo kita ba di sila siya sinadok mo no? Yes, sir, precisely. Kaya ang leptospirosis natin, sir, number 1 tang carrier abisang leptospira tang organism amo na siyang ilaga. But definitely ang iyang urine once na-infected, once ma-pass out sa ground, pwede man ma-ingest naman sa other animals naton. Like, kung sa ground siya, sa mga talamnan, pwede man makaon sa aton nga mga karabaw, pwede mo, kung sa, ang isa pa ginagani sa aton nga mga slaughterhouse bala, kay because dirty ang kang hindi sanitary ang palibot. So eventually ang mga tent naton magdulodalagan dira. Okay. Kung sa ato naman community pwede gid nga kung hindi ba na manage naton ang mga basura, ang mga damog naton. So ang pest pwede man magdamo dira sa mga ilaga nga ini. Okay. And mangihi sila sa ground aton mga kasapatan niya, like ido, kuring, mga kanding ta and everything. They will tend to ingest all of those, but they do not manifest. Sometimes they do not manifest. Although may mag-manifest ng symptoms and eventually ka-expire man nga mga ido naton. But in a lot of times, kung masulod sa ilaman body, ma-discharge man nila, maihi man nila anywhere, so amo na makagto sa mga irigasyon or mag-flow ang tubig sa mag-ilig bala no. So sinabi baha na or magtuduulan, mailig ang tubig na may leptospira. Tikundiin na makadto nga body of water. Eventually dira na ma-thrive dayon ang organism. Tikun makaming contact mo manada or pag-swim niya abi nakahigop siya sa tubig. O pwede gid ma-infect na siya yun. Grabe. So, bali ano ang mga symptoms ni Dokman? At least kung halimbawa abi way kabalo no nga nakaubog butang ta no, aksidente nakaubog ka dito, hindi mo hungod dason nanong mga symptoms ka pwede batyagon sa mga pasyente nga mahimo na infect na sa sining leptospirosis, Doc? Yeah. Kaya sa una, sir, ang aton sa nga advice gid sa una, halin sa una is avoid wading mag-ubog sa flood waters. Pero subong, though medyo budlay i-evade, no nga hindi sa ubog, kay mag-ulan-ulan ng gani, dasig-dasig na yun, taas ang tubig. Taas ang tubig, tapos mabasa kagid. So, the patients would develop fever within 5 to 7 days after the history or after the incident being nakaubog siya or nakaligo sa infected na water. So, hilanat siya, moderate to high grade 38, 39, iba naga-40. Naga-develop or naga-experience sila sa muscle pain. Usual trangkaso nga type bala nga kakapoy sang lawas, wala gana, iba nagasuka, and hit ang mga muscle. So especially ang ginatawag nga doka ginahaba nila nga pathognomonic sign, ang doka evident with nga sign inang sakit sa pusog-pusogan. So kung mag-amo sina isa na ka-triggering point no kung magpakonsulta ka nga it's a big possibility nga leptospirosis na. After 3 to 5 days nga naghilanat ni sila nga nag-develop do tulo trangkaso, medyo manaog gamay ang hilanat.
but dili nagasulod ang ginatawag ka nga daw nalukmat something. Diba na? Kay gabalik ang fever in about 1-2 days siguro or 3 days. Okay. Just like sa dengue nga man na og mabalik. So after magbalik, amo na ning ginatawag nga whale phase, meaning second phase na ni sa lepto, dili niya ga-complicate ang tanan. Like, ang mata nila, nag-yellow na. Ang nagapa-yellow, nagapalamula. Ang atay, gabanog na. Ang ila kidneys affected na. Then, naga-kidney failure na sila. Jutay na ang pangihi. So, pag iban, pulmonary hemorrhage. Magsinta pulmonary hemorrhage, hapo sila, nagadugo na ang ilang baga. So eventually, diriga ka expire, kag diriga ka budlayan, mag-resuscitate or mag-revive ang aton nga mga hospital personnel pag nakalambot na sa whales nga phase, sa second stage. So siguro, ang dapat gid na naton nga ipanumdumon, every time may maghilanat, may even if hambalon ta nga daw trangkaso lang, daw sa COVID lang, or basi man dengue, hindi naton pag ibaliwala. Mapa-check up gid as soon as possible. Kay ado amuning kalabanan sang nagkala-expire na to, no, nang na-left out bala nga signs and symptoms nga wala nila gin take for granted lang, na abi lang, trangkaso lang, which is also similar sa dengue naton nga abi na trangkaso, pabayan lang kay nagaligid do luya, wala na gin pabangon, abi kay gin encourage mag-inom sang orisol. So eventually amo na naga end up nga nagaka-complicate ang aton nga mga pasyente. Yes. Amo gina kag ti aside sini damo pa nga ginatutukan malang City Health naton, pero Dok, kwaantan lang ka siguro do liwat nga reminder sa public kay siling ko wala tuo ang Christmas party, damo preparasyon ti pagkaon ni kung kaisa kon hina man ang preparasyon mo basi amo ning halina naman sang mga masakit. Dok, anong imo reminder sa publiko sa mabukulod nun? Yes sir. Ang aton nga food, it has to be prepared. Keep it hot and cold. Kung kinahanglan i-hot, dapat hot gid siya. Kung kinahanglan siya cold, dapat cold gid siya. And keep it covered at all times. Kaya kung kaisa, ma-left out man siya naton, mabutang lang naton sa table, nalipatan naton, ang amo na mga ilagata, mga tanga, langaw, magdapon, o pwede labilan sang higgo, then we eat it naman. Pagkaon naton, o kita naman ang mamasakit. Di kinanglan magluto kita, lutuon lang ang eksakto na ma-consume naton for the day as much as possible. Do not prepare, it is wise gid nga hindi kita mag-prepare sang damo gid nga na preparation kay although nga basi gina-expect naton nga isa gid ka baryo aton nga guest, but yeah, sir, but in a lot of times, kung damo-damo aton gina-prepare, hindi maluto ang iban nga parts. Ang pag-clean up naton sa mga food nga ni, no, even with the raw nga preparation, hindi maayo na ang pag-clean because of too much na production. Ang mga kagaw, hindi na siya hindi na mapatay with heat and with limpyo sang clean kag potable na water. So, yes. Anyway, ay nautod si Doc. Ahay. Sige na lang Anyway, pa-thank you. Hunta na lang ni siya ho. Action Hotline! Ito na nga ito siningi linya with Dr. Grace Tan, ang inyong ginapamatian City Health Officer. No? I mean City Health Environment Sanitation Division Head. Kaya importante. Doc, sorry ginautod ang aton siningi line. Yes. Sorry ginautod ng linya naton. Okay. Sige sir, I'll pick up from the point na nag-stop ako. Importante na naluto ng gita sa enough para nga wala pa initon the following day. And should we init it the following day, make sure na init din siya nga malambot ang iban nga mga wala bala nga init gid ang tanan nga gahol nga ginluto mo. Hindi pwede nga
labaab nga pag-init kay hindi na mapatay. Kag kung mag-amo ni ang aton environment nga medyo mainit, this is very conducive for bacteria to grow kay hindi man siya boiling point, hindi man siya freezing point. So conducive gini for growth amo na nga damo ang mga kagaw ta nga nagatululubo subong because of the temperature ta. So initon mag-init as much as possible, isa lang, hindi na ta magpangat. Pangatlong init. No, kay kasamita pangatlong init gid. Di nang better na pagkaisa nga init, consume it. Diba? Enough na. Okay. Ngayon, kung as much as possible, no, avoid man mag-prepare sang those foods nga dasig tubuan sang bacteria like your pasta, sauces, no, ang raw food. Avoid lang gid as much as possible kay ano bang mga kinilaw ba na, sir? Yes, yes, Doc. Kinilaw na kung mag-ish talaba or any seafood, better cook it properly kay inang gid patay gid lang kagaw kay to avoid man kasang ato nga nga infection. And isa siguro, sir. Sorry. Isa, sir. Please make sure ang water containers nga ginabutangan sa water from the water refilling station, make sure nga clean gid na siya. Avoid gid ang pag-transfer sa tubig. Like for example, mabakal ka lang sa isa ka baligyaan, ang inyong container, ang sudlan mo lang gid. Kay in as much as we wanted na ma-safe pa ni kita tanan, dili gahalin ang aton nga mga higko kay hindi malimpiwan sa insakto ang mga containers. So keep safe lang ta siguro and be wise in everything that we do. Kay I do believe na with this Christmas maka-celebrate kita with all the health and safety measures nga malipayon di kita gihapon. Sige. On that note, salamat kay Doc kag advance Merry Christmas sa inyo. Sige, sir. God bless everyone po. Action Hotline! Why nagikot tiyempo? No, hindi ko malabutan mga mensahe so rigid. Karon na lang na sa Action BBB program with Action Rex Kanto. Action Hotline! Action at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!